Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:07. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May nga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Marso 31, tuig 2021. Aksyon Hotline! Katapusan na kita nga adlaw sa ikatatlo nga bulan karon nga tuig. Kumusta kamo masuki namon na matag plamati sa kahanginan nga nagamonitor na diri sa Miyerkules naton nga presentation. Ang mga nagasunod, nagamonitor via Facebook, kag subong man sa YouTube sa mga Filipino o mga overseas Filipino nga mga Ilonggo. Kag iban man dira nga magka-intindiya sang Ilonggo, good day, anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Kag of course, ginabi-abi taman ang mga kaaksyontang nga nagamonitor diriya sa bahin sa Metro Bacolod, Negros Occidental, sa Panay, Iloilo, Guimaras, kamuman sa Negros Oriental. Miyerkules, santo kita nga pagpangalagad halonggid sa mga may plano nga magpauli sa ilatag sa ka mga lugar, mga biyahero, ang gusto magkadto out of town, palihog check nyo anay kung bala, wala sang problema inyo pag-travel, particular na no, sa mga lugar, no, particular na sa mga areas, kapin pagid kung wala kamuya nakakuha sang abansi nga pagpa-reserve. Like for example, si Palay City, kung gusto mo lang nga magsulod to Subong, agod nga mag-sightseeing or this coming weekend, especially Domingo, hindi ka to pwede, dali-dali makasulod Subong. In fact, hindi ka nagid pwede nga ialaw nga magsulod dito kung wala ka sang reservation. Initanan subong ang mga pagbag-o sang ginapagwa nga desisyon sang tagsa ka mga LGU. Bunga ini sang liwat nga pag-increase o pagtaas sang kaso sang COVID-19. Ka-expect kita nga siling natunti si Manasanta na ni. Damo kung tani ang luyag nga maglibot. Ang iban nga pamilya, waay na ni masyado kay ti ang churches. Ang iban, siling nila, hindi na lang tamag kadto sa mga simbahan to avoid gathering, upod na lang ta sa family ta, kadto ta sa mga resorts, sa mga beaches. Tigaling na obserbahan sa mga LGUs nga ang mga beaches, ang mga beach resorts, kag ang mga spring resorts dira, delikado man kung pabayaan mo nga di naguso nga daw halos fiesta ang sitwasyon sini nga mga lugar. Diri gani sa Metro Bacolod, amo tong kagabi sa Aksyon na Firing Line with Aksyon na Brian Morden, tigin-explikar dito ni City Administrator kag Executive Director sang Bacolod Emergency or Operation Center, Bacolod Emergency Operation Center, nga ti may mga reason kung nga agin istrikto sa Bacolod ang mga regulation. In the same manner, amo maning reason, sa bilog nga province kahapon, take note, ang Negros Occidental ang may pinakamadamo
nga cases nga na-record sa bilog nga riyon size. Aksyon Hotline. Amo na siling ko, ang paghalong, kung hindi kita sinitanan mag-cooperate sa panawagan sa gobyerno, baliwalaon naton ang mga regulation nga ginapatuman sa gobyerno. At the end of the day, hindi lang ni mahambal naton ti kamo nga mga opisyalis sa gobyerno palibog da. No, kamo bala da kon mangita sang solusyon sa sining problema dala sang pagtaas ang kaso. Kay take note, hindi lang ni kay kita diri nga mapumuluyo sa lokal ang mapiktuhan kung gina-istrikto ang regulation, kundi kabahin diri sa mga apektado ang mga sektor sang mga returning residents, mga overseas Filipinos nga gusto man kuntani magpauli no sini nga summer diri sa Pilipinas, partikular na Bacolod kag Negros. Aksyon Hotline. Kay subong mas istrikto kag mayara na mga panibag-o nga regulasyon nga ginapatuman nga hindi nila dapat pagbaliwalaon kag hindi nila dapat nga hindi pagtumanon. Ti sino man abi hindi madlukan, sino man abi hindi kita ya mag-cooperar kung magamuning panawagan sa gobyerno, because at the end of the day, kung ninali magsigisigi ng pagtaas, sino masakripisyo sa ulihi? Luyag bala naton liwat nga magbalik sa mas mataas nga community quarantine regulation. Aksyon Hotline. Atoganisang tiyempo nga lockdown na makolod nga under kita sa ECQ, damo gani ang gareklamo, damo gani ang nagalalain, bagon hindi lang ekonomiya ang napiktuhan, pati ang comfort zone ng tao apektado. Ti can you imagine, da subong mga hospitalo, amat-amat na naman nga nagaproblema sang bed o sa bed capacity to accommodate sa mga pasyente. Ti matabo sini sa ulihi, base kung may mga pasyente ka nga dalon sa ospital, non-COVID patient, ang malain sini kay base kung dito ka pa sa mga out of town, nga mga hospital maakomodar, kay tiyang Bacolod City, kung hinali, base kung maginutok na ini, kung pabayaan talang. Aksyon Hotline. Tao, ano ang mga istoryanta karon nga aga? By the way, may panibag-o karon nga advisory, kay bisan ang mga bangko, no? Ang operations ng bangko diri sa Bacolod kag Negros, nagpagwa sila sa board resolution nga ginpanubo, no, ginpalipot ang banking hours bangod man sang COVID-19 cases. Tiini isa man ni kahuol sa mga negosyante, pero hindi naton mabasol kay tinakita nila mo ang mga cases, like for example in the case of Comelec. Ang Comelec, ang pag-intindi ko, may ara sang 6 cases sila. No, may 6 cases sila da. Pero i-check talang karon dudugay, ang ila sining head mismo sa Bacolod. Although nga, ang first sining advisory, nagalin iniiya sa Comelec Province. Ang Comelec Province, amo to nagpahibalo, nga under lockdown, ang Comelec Bacolod, no? Ang Comelec Bacolod because ang ginpagwa sa primero sa advisory, may ara sang disinfection. Hindi ka man magsigigid disinfection, may regular disinfection man ang Comelec. Kundi duda dahil ng tao, sinisang tao nga may ara ka mo pagid sa schedule, diya kag malawig nga thorough disinfections lugar nyo. Dito, kag sang uli nagwang balita, nga ti may ara gid sang nag-positive nga mga nagatrabaho sa Commission on Elections or Comelec. Aksyon Hotline. Ina nga mga update karon tutukan ta diri sa aton sini nga pagpangalagad. May mga kwan man, may mga lugar man kag i-update ta na karon sa liga ng mga barangay president. Kay sa iya barangay Subong may 23 ka active cases. Inibasi man sa PIO post sang barangay Takuling mismo. Bakon mo na, sing nagligad to, may mga lugar ng Bacolod, 0, 0. For how many years ka nag-0, how many weeks nga nag-0, 0? O, tining kakita sina, and then all of the sudden, amo niya ho, timbuok kulpyada ang kaso sang COVID. Aksyon Hotline.
mga detalye sina tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline Wednesday edition kita again March 31, 2021. Hotline. Ang inyong mga mensahe ginabi-abi tagid karon niya nga aga pwede kamo makapadala sa inyo sini nga mga mensahe paagi dira sa available nga chatroom sa Facebook ara man available no pwede kamo makapadala kung luwas iya sa Facebook nga chatroom o comment section sa YouTube pwede man no ipadala dira or pwede kamo makasend sa aton sini personal account no para mabasahan ta ang inyo mga mensahe. Hotline. Sila Noy Manggubato, mga pisa ko no. Karon lang tawag Noy, kaya nagaprogram pa kita. Salamat gid kay Noy Manggubat nga nagapangimbitar sang iya sini nga kape. Hotline. Alas 8:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ti Miyerkules Santo na kita. No, ang simbahan ang normal naton bala kun mga activities nga ginahimo amo man ni ang mamiss naton this year. Katulad sa nagliligan nga matinuig, sigulaya sang normal days pa o normal pang sitwasyon sang bilog nga kalibutan, kag dari man sa aton, ti may mga activities sa simbahan, puno ang mga aktibidad, may mga misa, may mga duaw, may mga prosesyon, ti subong hindi na pwede, no, ginabawalan na because of the cases sang COVID-19. Ina siya epekto kay hindi mo mapunggan alangan kana karon magalaka kwan magalaka pawala dira no alangan mo na karon nga puro pabayan ni kay kun inali kwan kita magpinagusto lang kita gihapon di kita magsunod sa gobyerno although nga may aray ang mga tao subong nga do natak-an na gid mo daway na gid gana singa mo man gyapon COVID man nga COVID ang balita gyapon. Hotline. Pero kasiling nga, negosyo na iya, hindi na mahamak. Totoo, laborting income sa mga pharmaceutical, subong, mga laboratories nga, amo ni silang nag-cater, halin sa laboratorio, ining nagakuha iya sang RT-PCR test o swab test, ti grabe ang kwanila income. Ti kalingan nun tadi, subong nga, kita sa pandemic, kaya kita may mo, ang mga nag-manufacture pagid sang vaccine, amo pag grabe subong ya. Ang sa China, ang latest tungin bakal pila to, no? Hindi lahog iya. Aksyon. Hotline. Amo nang himaluon naton na karon nga mga development, alin man sa Bacolod Emergency Operations Center. Pero ari ay, now i-localize tanay, kag makadto tanay sa kabaranggayan, kay ang barangay Takuling, isa man ni sang unang lugar nga tinagyutay ang cases ng COVID. In fact, medyo nag-relax man ang tagsa ka barangay matapos nga sa 61 ka barangay sa Bacolod, can you imagine, jutay na lang ang cases. Naglapot ka ni sa punto nga do 40 na lang or 24 lang active cases sa Bacolod mo. Oo. Pero ti subong pitik sintas, kibot kita, nagsubra naman iya tag 200, tag 180, amo nang active cases sa Bacolod. Di can you imagine bala kung ano ang pagtaas nga kung hindi mo pa mapunggan this time ngari kita sa Holy Week or Semana Santa basi magdouble ini magdoble amo nang pinakadelikado. Now ari ang barangay Takuling one of the area nga subong mayara sang mga active cases. Online sa hotline. Online sa hotline. May ari ko nakita sa PIO mismo sa Takuling ang ila sining latest diri nga record no ang isa sa nakita ko nga ang Takuling more or less may ara sila kwan may ara sila subong mga pila 23 may isa pa ka death. Joining us this morning is the Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanang taga-palamati sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa time silingkod do hindi mayo nga sinyales, hindi mayo ning sitwasyon kag even sa area mo da, ma'am, ipa-confirm ko lang ha. Ipa-check ko lang ni is it true nga ang total active cases sa imod subong 23 or in real time ba sinadugangan pa ni?
Yes, correct na siya, Action Art, no? So, 23, himpost na sa ato na PIO page, akong sa official page Yes. ng Barangay Tacubing, para at least aware ang public, especially ang mga Taculeños, na nag-amo na ang spikes ng case sa subong sa barangay. Okay. Para at least hindi sila hindi sila maging kampante, kag ang mga bata pasidlon sa balay, kag ang pag-observe ng health protocols naton isundon gid naton, Action Art. Okay. Now, at least, ara naman sa official page ninyo, pero luyag ko sa imo mismo makuha, din ma'am nga mga areas, gids, to be specific, diras takuling ang daw damo cases. Okay, so makita ka sa official page namon, may kita sa Dunya Julian na subdivision, na mostly kung makita naton subdivision ng ato na active cases, no? So kag may kita sa Dunya Julian na 12 active case that belong to 2 household and 1 family only. Okay. So, ini nga mga cases, lunsay local transmission ini siya. Yes, correct, Action Art. Paano So, nila nina-acquire, ma'am? Based sa results ng contact tracing, kag pag-follow up man sa BHERTS, upod na nila mga personnel sang EOC kag City Health, ano ni man, may contact o direct contact sila sa mga nag-positive na patient? Okay, so ang na majority o kung na 70% dira na 23 are close contacts, no? So halina siya sa lain man na barangay, then nag-transmit sa isa ka household member, then si household member na transmit man sa bilogin household kag sa piyak pagid na family. Then ang the rest index case na siya, may symptoms, some of them sa hospital, some man sa isolation facilities naton. Okay. So, subong ang total number of houses nga naka-sealed off dira sa Takuling, pila ka bilog subong counselor? Okay, so ang ato na total houses na naka-sealed off is 24, Action Art. 24. Yes, Aha. correct. So, ini sa 24, ang mga positive cases na dara nga daan, na-extract na ni ang mga pumuluyo o kon individual. Okay, yeah, sorry, Action Art. Sa day skin scan ko nga po na notes, no? Ang ato na total sealed off areas are only 12, Action Art. 12 areas. Yes. Kay may isa ka balay na 12 din sila yaka dito. Okay. So, isa lang kabalay, 12 individual. Yes, correct. Action Art. So, bali ining 12 individual, ang balay nila ni Subong, why na siyang nabilinda, ma'am? Dala na ni sila sa quarantine center, ang nabilinda, bali, may tao pa? Okay, so tanan din all swab naton ang tanan na ang household member. So may ang nagbilinda are those tested negative, and the rest no tested positive sa hospital, iba na sa isolation facility. Compare sa last year, ma'am, nga record, no? Ini bala ang cases, active cases, incident, and kayo may case kada nga may death nga isa nga sa imo area. Compare last year, may mas taas ang last year ng cases nyo or subong? Okay, so ang aton na ginalantaw Action Art, no, based man sa aton na pagpungko dira sa EOC. Ang case, of course, taas ang last year na case, but kaya na bala nato na ang spike comes lang in 1 week pa lang, no. So gina-anticipate naton kung hindi mag-cooperate ang aton na pamuluyo, this will double up pagid kag ang gila pagid na pangayo, kung hindi to gila pagid cooperation, basi mag-double up pagid more than last year nato na cases Action Art. Okay. So ini karon ang sa areas ng Takuling, kun ara sa base sa records ng EOC, ikapila ka mo, ma'am, o kag na-include ka mo sa top 5 kun cases? Kung cases, hindi lang ko kung EOC kay of course si City Adam ang or si Dr. Chris ang speak in behalf of the EOC. Yes, ma'am. But Yes, ma'am. yes, we are on the top 5, no, in the number of cases. Basi number 1 pagani with damo na ng so amo na siya ang that is why nag-work kita, but sadly sa atin na pumuluyo, no, sa Bacolod wala damo gid ang wala gapati may COVID gihapon diri sa aton. Ay, so amo nang pinaka-worst yun.
So in a way, ang ini nga mga concern subong na istoryahan nyo naman sa liga, no? The same ang ginabatyag subong nga worry sa imo kaupdanan sa liga. Yes, ang aton na gina-worry, kaga ang gina-prevent natin hindi matabo. That is why na we are happy na sa mga executive orders na gin-issue ni Mayor for the past 2 days, no? Ang closures, ang ground, NGC grounds, ang pag-prohibit na magpapunta taytay o mag-beach on Easter Sunday. So we are happy man kay that is one way of preventing, no? Ang ginakulbaan natin is we cannot afford for another ECQ, no? Kay ano na gidya kakapoy, of course, ang ato na economy affected, ang mga operas ang ato na parangga na taga Bacolod affected, kaya we are all affected, hindi lang ang government sector, no? So gina-appeal ta gina na magbiniligay kita, follow the health protocols, kaya ang ato na ano kung mag-abot, kung wala man ang importante nalaksan, especially meditate kita for this Holy Week, wala man ibang obra. Let us stay at home na lang and stay with our families. Now, sa inyo sumong cases, no, kundi dara sa inyo other barangays, ang isa sa priority tatani is to conduct no sang massive information and education campaign on vaccination program nga ini gina-schedule or supposedly ang expectation is by July no kun madayon. Naapektuhan, ma'am, ang inyong IEC nga campaign because of these new spikes in cases? Yes, correct, Aksyon Art. No, in fact, next week kami may nakaline up na schedule sa Tacolingbi. May nakaline up na schedule for di pulong-pulong sa Kapurokan. But with the recent spike, nakulbaan man ta, kasi ang source of contamination ta ang pulong-pulong man. So instead, ma-divert na lang kita o ma-initiate na lang kita another activity na paano kita ka-IEC. So most probably, ma-Facebook Live na lang kita. And flyers and tarpaulin, but namin kita ni kung mapanaog ang barangay officials to conduct IEC. But for now, delikado gid. Hindi naman i-list kami ang barangay officials kadang ato na pumuluyo sa pulong-pulong nato na ikanda. Ini nga mga cases subong, ang mga balayng gin-sold off, sige-sige man, tayo yun man ang bulig sa barangay in terms sa mga food packs or kinanglano nila, especially in city. Yes, correct, Aksyon Art. No? So, right after ni i-fill off naton ang aton na team for the city na mahatag sang food assistance, ara dayon. Then, ako kung aming needs, pagig sila na aside from that, ang barangay, we are the PHs are one call away lang. Sang to, sang ilanan needs, and may kama na nagpa-conduct disinfection. Okay. So, ang ato na PHs, anytime ready naman Aksyon Art to help them. So, good luck, ma'am. Kabay pa, ini makapoy ni nga trabaho sa kapitan, paminsar, katani sang IEC, all of the sudden, may spike. Ang ginapimensan mo lang naman halin instruction o extraction, monitoring sa activity sa mga nag-positive na kagsang mga ginsold off nga balay, kapoy man magkapitan kagali, no? Yes, Aksyon Art. No, kaya mas makapoy kung hindi mag-cooperate ang ating pumuluyo. So, hapos lang ang tanan kung kita tanan nagabuligay kahit nagka-cooperate. So, finally, siguro in behalf of the Liga, anong imo appeal kay Tibuas Wibi Santo? Why naman ibukas ang mga operation o kung ang aton nga mga opisina sa talatapan sa gobyerno? Ano liwat ang imo sini appeal sa ila councilor? Okay, so thank you, Aksyon Art, for the opportunity. No? So in the name of the 61 barangays of Bacolod City, ang ato na appeal sa ato na palangga na Bacolod noon is to stay at home, kaya wala man ubra. May Holy Week observation and meditation. So instead, let us stay with our family. No? So, observe kung... Alas 8:32 na. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Nautod ang linya ni Councilor Lady Glis Gonzales. So, can you imagine, grabe. Councilor, sorry, ginautod ang linya naton, you were saying, kay na?
Yes, so ato ng mga family gatherings, action art, no, i-postpone anay naton. Kag instead, ang muning time nato na makabanding maroon our family, no. So just in case matapos na ato na Holy Week, ang ato na cases gasaka. So we are appealing kung hindi kita ka-afford another escalation ng quarantine ta, maybe into ECQ or GCQ, affected ang tanan, no, affected ang ato na ubra, affected ang tanan-tanan activities, no. So cooperate lang ta while the vaccine is hindi pa available, no. So ang ato na solusyon is wearing of face mask, face shield, social distancing, kag let us postpone our social gatherings anay for the meantime, action art. By the way, ining one case of death sa imo, ano ni pila ni edad niya, ma'am? Okay, so actually action art LSI na siya. From Manila, nag-abot siya of course with the complete documents, may SPAS, may coordination, may negative RT-PCR test, no? So nagpuli siya for home quarantine on the third day, nag-develop symptoms. On the fifth day, gindala sa hospital. Then on the morning, na-expire siya, action art. Okay. So, saan ni siya nag-expire? I cannot remember the exact date, but last week lang siya. Last Friday. Friday. Oo. So, bali, ma'am, male ni siya, female? Sorry. Siling ko babae ni siya, lalaki? Babae, action art. Ba, mga more or less pila edad niya, ma'am? Senior citizen. Senior citizen, baka subo man ni. So, ang family niya subong, ara na, no? Part ni sa numbers nga nag-increase. Ang iyan na family, action art, ang kay duwa ka barangay, ang iyagin pulian, sang nagpuli siya di sa Bacolod, no? So, ang iyan na first family naging katuan, first barangay naging pulian, and ito na-tested positive ang iyan na close contact kung family members, but the sa kuling niya tested negative, so but they are all in quarantine until the 14th day nila, action art. I see. So, subo-subo man ni. So, anyway, salamat sa time, Councilor, kaghalong gid permi. Good morning. Thank you, action art, kag Madam Komisara. Aksyon Hotline. Ang Liga ng mga Barangay President sa Sudad sa Bacolod, Councilor Lady Gliss Gonzales. Now, ang cases sa iya, according diri sa ginpost nila, amo ni, noong gilawag ito, amo na ang 23 active cases na subong sa Barangay Takuling. Can you imagine, bla? Halin sa tiyempong doon nakarelax ka na kay kwan mo, nagnubo ang cases lugar mo, ang ginapamensar kag concentration supposedly sa mga kapitan is to conduct information and education campaign. Natapos na, nahuman na ang mga seminars, ang training halin sa BHERTS, sa contact tracing team to sa DILG ginpadala di sa aton nga tani i-utilize para man sa information and education campaign. Pero tiamo ni sa kasubo yang kag malain nga kapalaran amo ning natabo may hinali nga pag-spike sang cases. TY choice. Like for example si Mayor Bing, kita mong grounds ang NGC hindi na pwede na subong nga tambayan kay nagligad pa lang ginamuno. Halos tanan nga program di gambal. Ang NGC lantawan yung lang grounds na purti kadamo tawo galinagaw. Tiwag kita kabalo ba si Idra Manila ni isang iba na nakuha o na-acquire ni ang na-infect sila sa COVID-19? Aksyon Hotline. Tiamo ni siya ang ginakabalakan ta. Kag kon hinali hindi kita maghalong, kag hindi kita magsunod sa ginapatuman sa gobyerno, nga regulasyon sini nga Semana Santa, especially starting tomorrow, ngayon ang sige gyapon magpakatiga kita gyapon, kadto kita gyapon sa mga resort na, pero I doubt nga makasulod ka dito kay in the case of Punta Taytay and dira sa Panukoy, in meeting naman to ni Mayor mo, mga owners sa mga beach resort na nga dapat hindi ginanay pag-ialaw ng tawo iya pasudlon mo. Kabalo ka kung may ara na tugutan mo da. Nga magsulod, may mga maideya pa na
ma-pretend nga family siyang nakapareserve da. Ti ano mo na karon? Paano mo na i-regulate? Mas maayo ni nga tikang ginimo. Aksyon Hotline. Hindi man naton luyag nga mag-ungot lang kita kada adlaw sa balita sa COVID. Pero can you imagine, may mga nagakalamatay, may death gihapon, nga na-record not only for Bacolod, no? Halos sa bilog nga Pilipinas. Saan pa yan ini matapos? Ang target sang government nga immunity sang komunidad. Agod nga at least daw safe na kita tanan, malayo pa ini. Because tuman kaninit sang nagasulod nga mga vaccine diri sa aton, ang lain pa kay kung may magpa-vaccine, tiambal sang World Health Organization kay sang government, pindi ka mo anay magpa-vaccine da. Tigaling kabudlay ni nga sitwasyon subong. Wala pa mag-level off ang paminsaron sang tanan nga tawo, nagpalariho nga ti handa magpabakuna, bagon sa kakulang sa information, mabasol mo bala na. Can you imagine, bisan mismo medical workers, daw ginakulbaan magpabakuna. O, ti mabasol mo na. Hisitant kita because bag-o gani ini ang COVID-19, pero lang dawab lang halit niya. Sobra ng isang katuig, instead nga maghagan-hagan, subong ang threat or pamahog nga liwat nga pagtaas ang kaso, nagbalik naman. Aksyon Hotline. Amo nang dapat naton halungan. Ariho sa matagatakuling, ang active cases as of March 30 yesterday, sa Rosario Heights, number of cases isa, Doña Juliana, may ara gidra ginbutang gani mo nga street sa St. Ignatius 12, St. Bartolome isa, at least para may ideya ang public no nga ina nga mga areas. Las Palmas may isa, C.V. Ramos Avenue may duha, Sontal Village 2 may isa, Espinos 1 may 4, kag Paho isa. Total active cases 23 with 1 death. Aksyon Hotline. Isa ka senior citizen, LSI, kompleto ang iya sinipapeles kag dokumento pagpauli, may RT, PCR test negative result, pero after few days nga nagtinad sa Bacolod, may ara sang ginbatya nga sintoma. Na hospital kag amo ni siya napatay. No, senior citizen nga babae dira sa area sa barangay Takuling. Hindi lang niya kita kuling kinagtuan niya. May mga areas pa siya prior nga nagtinar na sa Takuling naging kantuan, and worse kay may positive case dito sa naging kantuan. Aksyon Hotline. Morning lang dira kay Ter Jovin Vic Itabag. No, tanan nga kabalikat Civicom 366. I don't know kung 366 mangyapon ang Candoni chapter. Tanan kamo nga naga 10, 8, and 1 to sa program, all 41 members and non-members, mga supporting stations ang kabalikat dira sa Candoni. Good morning. No, amo man sa 118, Kabankalan chapter 293, Kawayan chapter, and the new chapter ng gintukod as Kawayan, all kabalikat Civicom province-wide, no, Bacolod City and province-wide. Thank you so much for supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Salamat gina sa inyo sining pagsakdag. Kay paring Chupoy magbanwan dira sa Macau, China, kag si Tita Elma Lusok Puledario diri sa Bacolod, kag retired Major Baterno Turalma. Good morning, man. Oy, nga dito siya. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold,
we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4,
Regular Sunday programs malin las 5 sang aga tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo. Kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of land. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs malin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo. Kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of land. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope.
These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of Lent. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:55. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Nagakondol kita sa pamilya ni Sir Harold Limbo, no? Si Sir Harold Limbo ti malawig manini sa media industry, from ABS-CBN ti subo-subo nga balita bangod kay ini siya ang nagtaliwan, no? Ang initial report do cardiac arrest. Action Hotline! Ay, sige lang. Mo ginang kabuhi, way sa makapulong. Good morning kay Sir Joval Trinidad. Gamonitor siya, as always, sa Cabancalan City. Ginatame lang ang tanan nga mga viewers kag listeners. Si Pilton Lipura. Ginagreet man si Shasun John Jom Ryan, Mary Grace Gamonitor sa Pasay City. Elmer Piloriana sa Punta Balyo, Sipalay City. Kumusta ka mo da Sipalay? Sige, alin kay Elmer Piloriana. Good morning man, Yoditorta de la Piña Barbecue. Otay Benedicto, good morning.
kay Tuto Kanoy kag Ati Labaw nagamonitor barangay San Jose Public Market. Sige. Mario Bacaw ko Irad, good morning. Kag sa bilog nga Negros Occidental, no? Jocelyn Libon Dispoho, good morning. Thank you. Salamat. Christy Arevalo, Elmer Piloriana Milili Oligo, salamat gid dira sa imo. Good morning. Nasunod ta mga pisar kung magturutaw. Hay na ginatamyayo sa Minnesota si Ma'am Vanessa Mayo. Eleanor Guro, araman si Ronsky Torres, Milili, nabasa na nato na. Kay Jelly Onati, Ili Jaime Tristiza, no, sa pumuruyo sang Negros Occidental na tamyaw niya. Angela Liarte gayon dato, Lito Dayap, Paul Sibuan, from Morsia, Caliban, Guillermo Clarito, Kanday Boy Miguel Brillano, kag Fred Madrid, sa Barangay 30, Mabini Coral, no? Araman si Selrak Galid, Barangay Jong, pila mga kasos ang COVID, may tali per barangay. Amo nagkwaon ta karon kay Dr. Chris Rungon o deres sang Sidra. Regine Lopez, ginagreet ta si Richard. Toto Richard Cantiri sa Betline ni Guro. Toto Richard, mapuli na sila kuno karon. Sige, salamat gid halong kamo Inday. Sila ni Puloy dira. May nga kagabay lang nga pag-monitor, no? Kay Michelle Ropi Libran, Wayne Shakulim, si Krisya Limsyako, Nehuma Lumina Almina Lim Malazarte, Alex Montesa, good morning, si Ma'am Vanessa Ginatameyaman, kag Go Winson, G.R. Ilson Albao, Christine Minies Villalobos, thank you, Robilito Barquillo, Raman Gamonitora, thank you, for supporting Aksyon Radio. Elizabeth Malagagamala sa Barangay 31 sa kay Danilo Chua. Monitor man. Lumila Labaran Lapar. No? Salamat gid. Ma'am Vanessa Mayo, silingya, si Noel Amar, Kelly Jelly sa USA, Michael John Season sa Pilipinas, kay si Milili sa Tangob. No? Shout out to my sister Mrs. Alvarez, dira sa Mbuen Water Mineral Store sa Tangumba. Salamat gid. No, kay Teddy Ambos Palanog, araman si Renz Negros, si Tol Joy Perpas. God bless, stay healthy. Tamya lang da si Lolo Milio. No, viewing lang kami di sa Floodway Taytay Rizal. Salamat gid. Sa pamilya ni Otoniel Kanya, condolence sa kay Tol Eman Kanya. Ay, napatay. Dira sa Sipalay. Okay, nagapalabot. Nagakondol kita. No? Utod di siyang classmate na ton. Totoo ton. Condolence gid sa imo. Kag sa pamilya kanya dira sa Sipalay. Impunto alas 9 na. I-check ta either Dr. Chris Rungon o kung unahon ko lang guro si Kwan, si Mr. Julingo, Wilfredo Julingo, kay kundi nanawagan ang SP, nga pabakuron pagid o pasanigon pagid ang kampanya sang Operation o Task Force Disiplina. Now, tisining Semana Santa, Huwebes Santo na buwas, Biyernes, Sabado, kag Domingo, amo ning mga kritikal mo, amo ning tiempo nga dapat operate gid, no? Kay although nga tinakasugilan, no naman may ara naman instruction nga mga beaches sa aton diri sa Bacolod, Panukoy, and Punta Taytay, dapat tuay ginanay sa magsada-sada da, no, maghalak-kalagaw. Tigaling may ara iya mga beaches nga no need naman nga may entrance fee kag way naman sa ma-regulate. Sili ka may iba niya nga open malang sa public nga pwede ka makakadto. Siling ko kung hindi sila kasulod sa mga beach resort, balabasi kon manglakto da kang iban mang yadi gidi kang magkadto skilid by bike maligo. Kung gani iya panawagan, please cooperate na lang kita, maluoy kita sa aton tanan-tanan, no? Because at the end of the day, kung may mga regulation, kita ginigapon maantos daw. Believe you me, may masakripisyo, hindi lang isa katao, hindi lang isa komunidad. Kung hinali nga magtaas, kita kan imagine bala mga ECQ ni kung hinali nga magbalik, inang magamit karaman sang quarantine pass, may number coding naman, o
ang mga driver nimo ni luyan kung in kaso nga magtaas ang cases sino Jolinggo magtaas ang cases amo ng problema gid kaya mga driver kung ninali mag ECQ o nga hindi naman sila pagyalaw nga magkabiyahe ba inigamay naman hapyot naman tiyan ka mga driver ni subong palang gani ka kolorisong naging income puwerte gid kagamay grabe gid ang income sumong kaninit gid. Siguro ikaw manangway ka kwarta yang maghala ka gid abi ka kuan man no hindi ka kapagusto mahala ka gid imo sa kay taxi kun limitado man ang income mo kay duro man ga biyahe gani mo ngayon yung mga e-trike nibla na di amo nang isa ka problema nga kabay pa after Holy Week tani magbalik kita sa single digit. Mas nami pagita ni nagligad to pilak bulan na to nga na permilang taga-kasiro. O can you imagine golpeada lang yan sumaka tumimbuok yan di amak. Online sa hotline. Online sa hotline. Now ang sangguniang panlunsod sa Bacolod nagaapilar sa Task Force Disiplina ngati dapat ipasanugon pagid ang ila kampanya and I do believe gaway maniga pabaya ang grupo. Sang Task Force Disiplina, of course, ara dirang action officer si Mr. Wilfredo Taba Jolinggo. Sadtuan ay gitigahatag consideration ang Task Force Disiplina. Ginainchindi na lang gani. In fact, ginawarningan na lang tao nga way kasunod mo. Pero this time siguro, ambot ko na ano niyang dinakpanay na gidguro ni kay kon magsigi malang pinasaway gapon nga way kapamati sa regulation mabudlay ina. Joining us this morning, the Aksyon Hotline, is Mr. Wilfredo Taba Jolinggo. Sir, may aga si Aksyon Art Live, kita subong sa Aksyon Hotline. Ngayong aga Aksyon Art, sa imo man mga tagpalamati sa viewers mo, kag sa aton mga pinalangga ng alkalde, si Mayor Bing Lunardia, kag si Vice Elcid, nga mong pamuno sa aton nga Task Force Disiplina sa Bacolod. So bali sir, may ara kita pangabay ang ESP nga nga magpatigayon sang nagakaigo nga nga campaign ang Task Force Disiplina nano ang mga plan ninyo starting tomorrow kay ang tao daw ay naging man masyado opisina pero may team kitigyapon nga malibot sini. Yes, Action Art no kahapon nagapatawag meeting ang aton opisina sang aton alkalde no pamunuan sang aton chief of admin nga si Federico Guanzon, kag-ara man ang mga bitaw, ara man si Kernel Guara, ara man ang iban nga biyari mo. Tapos si Mayor kahapon nag-meeting sa mga baybayon to, nga mga resort owner, nag-agree sila no nga i-close nila sa Sunday ang mga beaches, voluntaryo. Kaya nga para hindi mag-spike, kag hindi mag-transmit, kag hindi mag-hinapanay-anay sa sinalang adlaw. Kag subong adlaw, ato man sila sa langilan sa mga kapihan man dito, nga pangabayon man nila. Pero do positive man to, nga hindi man mag-open sa Sunday. So, gin-create ang team po sa mga Bacolod Police, nga isituit na wala sang may matabo nga mass gathering o tumpok-tumpok sa aton nga mga kasyudad ng Bacolod, sa sini nga mga Semana Santa. Magalibot ang aton nga nabiyari mo, aton kapulisan, Task Force Disiplina, City Legal Office, kag bitaw, may monitoring, kag ang baybayon, si Kongid, nga close gid ang wala sa may makasulod. Kay lockdown man din aton nga government center, okay. Avoid anay ang pagtipon-tipon kay siyado kadelikado sang virus nga variant nga kadasig manglaton. Nangabayan ato ng alkalde, kamunati ang amon nga obra, maintain ta nga wala sang physical, na may physical distancing, itang nagasunod sa protocol ang mga aton kautulan sa Bacolod. Kabalaw ka sir kung kaisa may ara ginagyapon pasaway mo no nga bisan amo ni lockdown may mangita gid idiyabla ang iban may amo na gani nga ang iban ng balatian TV tiga bagol bla nga pinagusto lang gyapon may team gigitaya bisan sini nga Holy Week libot.
Ay, esto, isa na ang task force disiplina, Saturday, Sunday, ma-duty, gina ya. Amo to ang gin-create ni assistant, secretary assistant Federico Wanson nga team, composite to nga magalibot gid sa syudad sa Bacolod. Kag i-maintain gid ang health protocol sa nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod. Okay. Libuton gid kag tanawon gid ang mga lugar nga wala away pa ko kabasa sa mga security order ni Mayor, no? Kay kagapon na mo itong amon ginahulat. Okay. Base sini dugay-dugay, base tagaan kami kupya kung may din pagwag man si Mayor. Kaya sa akon pag-itindi, daw nagkatos na sa langilan to sa mga ginatiniran man sa mga bikers bala. Daw nangabay man itong aton alkalde nga hindi anay magtipon-tipon. So muna, gahulat pat kita sa executive order ya para nga may basis kita kung ano gidangaton nga ipatuman sa syudad sa Bacolod. Okay. Pero sa inyo, sir, may team gika mo yan, no? Especially kung mabaton nyo na ni ang executive order, may ara gid team kita nga malibot, maging operational sining weekend, especially starting tomorrow. Yes, Aksyon Art. Ang aton nga task force disiplina wala na untat sang libot, no. Makita mo man da may Facebook account gani kita na-post da, no. Kaya ang last time tato kahapon in saturate ang establishment sa downtown area. Okay. Kaya so par na saturate man ang ibante, may mga instruction man na sa mga barangay captain nga para nga well coordinated ang operasyon. Ang mga kapulisan na instructionan naman na sila. Ang sa under sa amon niya nga task force disiplina wala na ya unta kaya mo na yang tasking gidaton health protocol. Okay. Pero subong sir na naman ang team naton kuan na gid no gapang apprehend na gid gapang issue na gid dayon citation ticket why na ni ayo anay pa ya. Guys, yung kita ba sunad kung nag-violate ikaw no nga makita ta nga wala kaya ga pismas ang pag-issue ta na diri na sila bayad sa NDC. Kaya ang amon niya nga tasking nga ang tanan nga violator isyuan lang namon citation ticket. Nakatapos naman kita warning. Di daw kakapoy man warning, isyuan tagin sila citation ticket ang mga violation. Kaya kung na depende pati sa mugani ang executive order ni sa aton alkalde ginahulat ta kay dira na ang balasiyan ta nga kung ano pagid ang dugang nga mga precaution o kung mga strict implementation nga ipatuman sa syudad sa Bacolod besides ang pagka-MDCQ may mga additional ina nga mga restriction mabalaan ta na karon kay ginahulata ang executive order sa aton alkalde. Okay, so laton ka na siguro karon nga mabaton ninyo pero ang maayogin nga may team kita nga naga-monitor kag maga-operate kidi starting buwas Huwebes Santo hasta sa Domingo. Ate, amo to ang ginuna sa aton alkalde, no? Ang mga ginadukok isang tao, ang beaches close ina, confirm na kay nag-meeting siya, ara makita mo man na gani sa Facebook, ang mga owners nagsugot na mag-cooperar sa aton local government nga mag-stop anay sa ila operasyon for the sake sa pag-cooperar sa aton syudad na hindi maglapta ang virus. Kaya may pulong-pulong sila kapon. Timayo man kay naglabot sila sa kasungpanan nga magbinuligay. Yes, sir. Sige, so good luck sa inyo sa mga operation kag kabay pa no nga makapugong gid ni kon ang cooperation sang tawo ara. On that note, salamat gid sa imo Sir Wilfredo Taba Jolingo sa time karon nga aga. Sige, salamat pa. Action officer sa Task Force Discipline ginahulat nila karon nga aga. Ang opisyal lang gid ang copy sang executive order and expectedly may pagwa subong adlaw sang alkalde no kaya muning basis man pero importante malibot gid no importante nga ma-check gid kag ang compliance health protocol hindi tagid na hibaluan pwede na siya no ang aton nga mga kaaksyon kinanglan kuan gid cooperate kita because at the end of the day kita ginitanan masakripisyo. No? Tandaan ta gina. Anyway, salamat gina no, sa aton nga mga tawo iyang naga-intindi, naga-cooperate, pero ti siya iban pangawayan naga-cooperate sa gobyerno, may timpo pa man, please, maluoy ka mo, hindi lang sa aton
kaugalingon sa aton mga himata nga pwede matapikan o sa aton komunidad. Kay at the end of the day, hindi lang ni isa duha masakripisyo kung nali magtaas tuod ang aton community quarantine status. Tanan kita. Aksyon Hotline. Ophelia Galero RC, good morning. Kag paring Raymond Alarcon, Sagal Jr. Aksyon Hotline. 2006 Gold Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin
sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological product. Ay, aga pa yan. May nabaliskan na nga sa lakyan na sa may dalan arnetaw. Huwag mo magyan? Kaya gali sila yan. May naman ko sa konsiling niya sino nang tingog sa drama. Kasi kukumpare ko na, taga silay na. Kangayan si Aksyon, Duracell, Haina. Purte. Di ko na, pag inakon magdala siya sa mga mga drama, blakag papel, nga pag-rape. Boko namin tapatiyan siya. Aksyon Hotline. Damo, parehang nakuan mo, siling niya may bagong tingog ka mga dramatista, lingkubugal sang silay na, Aksyon, Duracell, Haina. Kuan pa lang, solo sideline pa lang, magdidikar na guro ba si Conwadaan si
tagoy papel na. What dance tagoy guro kwanda karakter sa drama? Ang ayan sa toy no? Love story ara man siya. Jack Balaan ara man siya. Kaangayan Aksyon Hotline. ang nami pagid ko makita niyo sa personal no kay kalaba ka burangos siya. Lain ko may manawag di karon niya biburangos ang burangoson niyo dabi ipadala di. Okay lang. Why man naguro si Maring monitor to? Aksyon Hotline. Why na ko galing chimpoho ang iba ni maminsay bo pasensya gid ay. Karon na lang sa Aksyon BBB program si ano lawag kuno si Ophelia Ophelia Galero RC. Okay ang iban pagin nga nagpadala sa mensahe nila karon na lang palihog kay do alang-alang gid no. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule amo ning aton gid ginapaybalo sa inyo. Nagitagaling tiempo no sa aton nga Miyerkules Santo nga pagpangalagad. Ti pamalandong kita sa Semana Santa, way kita program was, kita ay kita sa adlaw nga Lunes. Aksyon at Tayhopon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,